pero haranista. Pasensya ka mo kuno ay kita sing no? Sing sound, no? Sulit kaya medyo natrubulan ang atong ginagamit-gamit, no? Kaya magtinder lang kita na subong kahit ganit jahay pure gid nga pana nga live kay kung nga gitara gid lang ni aton nga ginagamit sa subong, no? Pero bisan ko tuod nga way kita sing sound ko nagapatikasog kita sa gyapon nga magdulong sa inyo sang pila ka mga ambahanon nga bilang kalingawan nato sa labi na gid sa aton nga mga Ilonggo. Yari una naton nga ambahanon idulong sa inyo ining ambahanon nga ginapangabay gid sang kalabanan, ining ambahanon nga nagatigulo ng nagahulat ako. Sang may alas 4 sa katapunan, may isa ka sulat na gabot sa ako. Sang masayran ko na ang panugon-tugon, wala kumapugin ang paghilig ang labing masakit nga akong ginbatya. Ang pagpalayo mo na walay pahaya, wala mo dumdumaan imugin sa atubtub sa lulugnan. Di ka malipad, may nagluka kalinga ginaulingan. Diya mo na ako sa imong panombuman, isang may paghinakit hininga kong dukhan handa sa pagpatunay sa manging kapaslawan. Pabigon ko na lang nga dalang buhanon ang mga matamis na kahapon. Pagkabay pa lamang nga magkapadayo ng imong kalipay sa mangingking ayon. Alam pa alam o hindi ko ako magabiya sa imong luyo. Dili pagkalimti tugon ko sa imo kaysa imo pagbalik. Nagdakulat ako, pabigon ko na lang nga dalang buhanon ang mga matamis na kahapon. Nagkabay pa lamang ang magkapadayo ng imo kalipay
paalam o hinigugma ko. Kung magkabiya sa imo nga luyo, dili pagkalimti, tugon ko sa imo kaysa imong pagbalik. Nagdakulat ako, dili pagkalimti, tugon ko sa imo kaysa imong pagbalik. Nagahula ako. Pagkatahong dulo ko sa mga kapispisa, sampang nagagabuhi sa may kagulangan. Bisan wala sing nakatatap o kunagaatipan, uno sing kasadyahan, kapukanaan, kung kaangay sang pispis, ang kabuhisang tabo, na wala sing manggaran, kag wala sing pigado, wala sing malupikon sa ilang agkuko. Ang pagkinamdanay palari
Okay, at tungambano, no? Nagirahalad kita to. Aya, sa atong galit dira nga amigo, no? Nga nagkitay kami dira gabi, no? Sa birthday, no? Sa iya, ugangan na lang, eh. Kay Ma'am Lucita Prado, no? Sa iya ika-76 nga birthday, no? Kagapon, kagabi, dira kami, no? Kasadya gid sa ilang pag-ano, tumanggit ka madinuagon ng ilang okasyon, no? Kaya nagdamo gid ng mga kaparyentihan nila kag mga kabyanan ang nagdulugok, no? Kaya happy birthday lang sa kay Ma'am Lucita Prado. Sa subong sa aton amigo, no? Si Jobert Arancilio, no? Ini siya gamay-gamay panigaw sa una o pud kami ni sa una sa pano nakaagi ni siya printis sa pano sa bumbo, no? Tapos na mayo ni siya nakalakat siya sa Qatar. Gali kay nagagira ko to hingagaw siya puli di. Kaya kita kami gabi, no? Dugay ka istorya namon kadua, no? Wala mo gid na salamat, no? Sang inyo nga pagkakuan labi na gid sa kay Dayday Prado, no? Nga nagkontak diri sa aton. Wala mo gid na salamat sa mga pamilya Prado dira, no? Wala mo gid salamat sang inyo nga paggabi dira sa amon gabi. Okay, no? Kaga inipagkambanon, ginadulong pagit naton sa aton nga mga pinalangga nga naga-support gid sa aton channel, no? Diri sa aton channel Piro Karanista. Sunay Ma'am Miri Ricabar, no? Ngayara sa Florida. Subong man si Ma'am Milin Pedrigosa ngayara sa New York, ug si Ma'am Mapi Pedrigosa Andaya sa kaya Jan Boy Kuwita, no? Sa kaya Ma'am Health Chances ngayara sa Hong Kong, bunguan sa kaya Jima ngayara sa Singapore, o sa iyang mga grupo sa Old But Gold Prince, no? Sa kaya Ma'am Jojo Unyati. Labi lagi sa aton pinalangga nga support man sa aton si Toto Edward Rivera ngayara sa Canada, no? Mayong udto lang o kung mayong gabi lang sa tanan nimo ng kapamilya. Okay, sa mga Rivera family, damo ng salamat. So, yari naman tuki naman na kita sa mga shout out gikan sa aton ng mga kauturan. Shout out sa kay ng Blisilda Apyang, happy watching. Happy watching lang, no? Nag-shout out sa kay ng Mary Jane Sampilo, mayong ogto tatay Pirot, pa-request ang bana ko pinitin siya. Okay. Ga pamati sang imo live diri sa Bari si Balom Antique. Happy watching lang sa mga taga Antique, no? Kag shout out sa kay ng Nestor Plaza. Sa gusto mag-request kag magpa-shout out, comment lang kag lihog share sa aton live para duruman aton viewers. Kaya okay, no? Yari, no? Kay pangabay ng banon, gatigulo ang pinitin siya. Budlay galit kong bahiyaan sa atong kapihat sa Tuhan. Gabi-gabi kadadlaw-adlaw nagdaantos lamang sang kalinga pagpahit kung walang
pagbiya mo. Kung hindi lang sinsala sa Diyos mangin matay, nga lang ako kapait, nga dumdumon kung wala ka. Dughan ko halos maribinta ang mga kalisod. Daw hindi ko na maakwanta, bangod sang adlaw gabi ko nga tinitin siya kapait. Kung walang pinalangga, kay oras-oras ang pagkaka, naantos ko lamang ang kaminaw sang pagbiya mo. Kung hindi lang sinsala sa Diyos mangin matay, na lang ako kapait, nga dumdumon kung wala ka. Dughan ko halos maribinta ang mga kalisod. Daw hindi ko na maakwanta, bangod sang adlaw gabi ko nga pinitin siya ang mga kalisod. Daw hindi ko na maakwanta, bangod sang adlaw gabi ko nga pinitin siya. Okay, mo yung turo ang bahanon nga ginapangabaygit sa atong kauturan ang nagatigulo ang pinitin siya. Yari pa rin mo bilang ginapangkadlong na naton ni ang iyang mga tinalano, hindi ang bahanon na nagatigulo paghangok lang ang kulang. Binagit sa kayo ito Eduarda para gid sa ito. Pagtulog sa adlaw, sa tiunsang kasisig mo, kanamisang dapyas ang hangin, natugas ang kagabiho, kung kaangay sang paghigugma, paghigugmang mahinang panon, magkaunlad gid
kapangalap ang kasanan sa bugos nga kalibutan, katulad sang pagpalang dako nga ikaw ang napatutuyan. Apang may mga trahedya nga nag-abot kag nagupang sa paglipas ang hambili nga mga inadlaw. Ahat ako nga ginagapos sang tuman nga kahiglaw, nahamboy ko lang sa bintana kag magpanghangaw-hangaw ang katam-isang mga halok mo. Akon nga ginahandura, tubtob sa akon katulog, hindi kagid malintan bisan sa dalam kuhanon. Ikaw piniyang kaatubang kung ano man ang nasununan mo, nahinyo ko ang kapatawaran. Kayang imugin hunahuna, paghangop lang ang kulang sa paglipas ang hambili nga mga inadlaw. At ako nga ginagapos sang tuman nga kahiglaw, nahamboy ko lang sa bintana kag magpanghangaw-hangaw ang katam-isang mga halok mo. Akon nga ginahanduraw, tubtob sa akon katulog, hindi kagid malintan bisan sa dalam buhanon. Ikaw piniyang kaatubang kung ano man ang nasununan mo, nahinyo ko ang kapatawaran. Kayang inugin hunahuna, paghangop lang ang kulang. Ang panahon kapay lupaylo, may tig-ilinit, may tig-ulo lang, kag ang sala nga interpretasyon
Okay, amoy na no, ang bahanon nga dulot naton sa inyo, nagatigulo, paghangop lang ang kulang. Okay, antes na makita na yung magpadayon, matuki naman na kita sa pila ka mga shoutout, gikan sa aton ng mga kauturan, no? Request ko no si Nang Brisilda kang ano, Ah, kampo nila Dio. oh. Shout out sa kay ano ang sa Saudi ko no kay Queen Sweetie Pie kag Jen maayong aga lang sa ila. Ang bali ng Brisilda. Shout out sa 18 nga nagrantaw subong. Share man ang aton live para puro duro pagid aton viewers ha. Ahay. Ay. Naganinit. Okay, away roman. Basi sa buwas sa nasong Domingo, basi 3 bilog. Sige lang. Tiyari gali no, ang bahanon nga dulong natong sa inyo. Pinapangabay gito ng bahanon nga. Wairo nato ini mga parang ang himalos para gid sa mga taga Gimaras no. Mayong utulang dira sa inyo tanan-tanan. Istorya ini sang Gimaras no. Siguro ang nagpangabay sa sini no, taga Gimaras gid. Tiyari ang nagatitulo himalos. Akong igap at pasingkulit ang istorya. Kasaysayan sa himalos nga isla. Sa karong Gimaras nga probinsya, kag ginalikupan sang lima ka banwa. Himalpos ginhalinan sang Gimaras nga probinsya. Kinakabuktusan sang lima ka banwa. Jordan, San Lorenzo, Cebu, Buena Vista, kagang ikalima, amo ang muy pabalinsya. Matahong nga tubukan sang turista. Halin pa sa Asya, Amerika kag Europa. Mga dumuluong kung makabisita, malinaw sa palibot sang busay kag kuweba. Matinaw ang tubig dagat, maputi pa ang balas. Sa pangilid sa baybayon, sa palibot sang Gimaras. Puno sang mga tanom na mapuslanon ang bunga, may palaisdaan
baybayon nga mo ang nakamilay. Sampit sa kabuhi, may kasakit, may kalipay. Puro puwis ang hangin sa kahapon na nun. Nagsilbis ang kapagkrus sa mga kimaras noon. Manggahan festival, bantog na kaayo. Kaginatukan sang madamo nga tao. Ang pagpaindis-indis sang mga produkto ginahiwat lamang sa bulan sang Mayo. Founder sang pagtaltal si Iling si Kusana. Nagpamalandong kung magsimana santa. Pinalatas ang balaan bukid sang mga sumilimpa. Bilang hugot nga tumulo sa mahal nga diwa. O Gimaras, probinsya kong tinubuan. Titigi amliki ang mga katauhan. Ang imo maragtas, hindi gid malimtan sa mga pumuluyo nanginhan gumanan. Ang imo maragtas, hindi gid malimtan sa mga pumuluyo nanginhan dumanan. Okay, no? Kami na. Ang ginapangabaygin sa atong mga kautulan, no? Hindi, yari po dali, no? Ginapangabaygin ni Inday sa Crisilda, ng Abdiang, no? Tira sa taga-barangay Puntong, no? Isa lang kami ni barangay, no? Kaya din gani ni siya subong man. Hindi siya subong. Si Crisilda, si Inday Crisilda, Abdiang. Basta sa Agwa. Sa abroad, no? Na maragid sa imo ining ang bahano, no? Imo gagin babay, no? Siguro kampo nila yun. Sa higang sang sapa, sa kampo nila Diyo, may tuwiling manok nga ginaarado. Pinalito malapit, isang ulitaw, nangahas magsulat, sang kamot yan doon. Inilasang apa, sinulat sang tumpong, binasa sang bulag, namati ang bungong. Testigo sang bugtot sa pagkamatukod, naabig ang lupot
no? Yara na ang inyong ginagpabay, natulong na natin sa inyo. No? Antes na makita na yung magpadayon, no? Yari naman na ang sila ng mga shoutout gikan sa aton ng mga kauturan, no? Para magdamo-damo ba ng aton kuano? Ito valora to sa inyo, no? Sa Domingo, no? Pag kung daw hindi kadangat sa kung hindi pagkadangat sa 20 ang aton nga hindi nakitaan ay sa magkanta, no? Kasi ano mo sa kanta kung mga lamok malang pamati na to, no? Sa Domingo kung hindi kadangat, bato para sa inyo kung hindi kadangat sa 20, hindi anay ako magkanta para sa inyo, no? Pagdangat 20, kantahan tayo ne. Pagkalapo sa 20, no? Kung hindi kalapot 20, hindi anay ako pagkanta, no? Tulat-tulat mo anay. Okay, no? Maraming salamat, no? Sa mga ma-shoutout anay kita, no? Sa aton ng mga kauturan. Shoutout sa kay Jovi Echone, kay sa kay Dodot Ganan. Okay na? Shoutout sa 16 ka nagalantaw. So, subong lang, bali, isa lang kakanta, no? Nagduro ako sa inyo, no? Kaya, ano muna, kung may na sila ganagawa maglantaw o kung magsagad kita ka aspirar nga tiram lang, no? Mga langaw lang kag lamok ga pamati naton kung natak-aragid man sila way kaso may karere ka po way manakwa. Okay, no? Yari pagid, no? Ang bilang pangatapusan nato nga dulong sa inyo, no? Kita naman ang ano, yari na lang, ang kasi kung sa bagay, mayo pagani yung mga nagka-vlog nga mga nagka-parang sa aton nga mga kanta nga nag-imitate, no? Kay damo pang ilang mga kwantro aton nga nagka-kuwan-kuwan kita, no? Hindi na sing pag-ano sa inyo, no? Aton iya nga nagapalitik kita sa ulo nga kung paano kita kahimo sa mga ambahanon nga mga Ilonggo, mote daw wala man gawas sing kuano diri sa kapin pa diri sa aton channel, no? Daw wala naman gawas sing suporta sagad tabi ka kuan kundi into karon ang daw ginaanuhan dito lang kamo kung inyong kung gusto niyo iya nga mga imitation lang inyong mga ambahanon dira lang ya sa inyo tanan-tanan, no? Ang aton nga ini nga pagikuan sa aton mga ambahanon nga mga Ilonggo gaya ginaano na naton ini nga para, no? Daw bilang nga pagkuan man nga hindi man madula ang aton kaugalingon nga lingwahe, no? Ate bisan mag-ano pag kita singgit, no? Nga suportahan ang Ilonggo kung sa pagkamatuod paagi sa ambahanon, no? Dira gid, no? Makilala ang aton nga mga lingwahe, no? Parehas ang una sang Tagalog nadumduman ko pa na mga Tagalog guys ang una nagabom gid sa aton diri sa Pilipinas mga English, no? Pero pagkuan ang kuan sa pag-recording ko gito sa una sa Manila amo gito paghulog sang kuan ni Presidente Marcos, no? Nga hindi mag-record na sang English ang mga lokal, no? Kundi nga Tagalog. Tiya mo na hasta subong Tagalog. Tiya mo man aton depende sa aton nga pagsuporta sa aton nga mga kaugalingon nga ambahanon, no? Kabay pa, no? Nga mabuyok man, no? Ang tagipusoon sang aton kauturan nga mga Ilonggo nga mag-support man sang aton kinaugalingon nga ambahanon, no? Kinaugalingon nga pulong, no? Agod nga tiga kung sa bagay ginalumsan kay kita ka mga Cebuano, no? Ang aton nga mga lingwahe mas pantang mga Cebuano, mga kuan gani, no? Mga damo gawa nga lingwahe, no? Sa ang aton nga Ilonggo daw kuan la sang bisan kita nga Ilonggo mismo wala man ga suporta gid sa aton nga galingon nga mga lingwahe, no? Yari gali, no? Na bilang pangatapusan naton nga dulong sa inyo
ang nagatikulo ang disgrasyado nga gugma. Disgrasyado ining gugma ko, nagpintakuhoy ko sa iyo, kasakit ang nahiyaguman, sang kailukong nga duhan. Ano gid ang mahimo ko, ginikanan mo wala si gusto. Kung natin gusto ang tumanon, duha kita ang pasulong. Maayo gid kung kagustuhanan, sang ginikanan kagkauturan, kay kunyara sa kalisdanan, magabulog sila tanan. Kung pagpustan lang natin na duha, ang subusang paghigugma, kung makan sang disgrasya, basol mulay maangkita, maayo pang magpasipala, kag magpaliwaliwa, basig pa lang kung may magsapuko, sa disgrasyado nga gugma. Kung pasugtan ang natungad ang subusang paghigugma, kung maagdan sang apiriya, basol mulay maangkunta, maayo pang magpasimpala, kag magpaliwaliwa, basig pa lang kung may magsapuko, sa disgrasyado nga gugma, basig pa lang kung may magsapuko, sa disgrasyado nga gugma. Okay, no? Yarara, no? Madulong na ito. Mga balon, mga ilonggo, para gid sa inyo, no? Sa liwat pagin, no? Ginagawa na ito, no? Sa sunod na Domingo, to, sa mga tutod. Kung hindi kalabot 20 kabilog ang nagalantaw, hindi ako mag-umpisa, no? Kung kung gusto nyo nga tayo yun, ang mga ambahanon naton, nga aton galingon ng mga lingwahe, ara sa inyo ang pag-support sa sining aton nga kuno. Iti kung kisa gani daw ay mga kuno nagkahisa kuno sa aton nga kuno. Iti galantaw ko sa iya sang iba, kung man gani nga mga ambanon ang ginagamit nila, no? Iti mga record lang gani naton amo pa ang madamo sing view, no? Pero ang aton nga mga kaugalingon gid nga channel, no? Nga
para gid ini tani sa inyo tanan-tanan, sa aton tanan-tanan ng mga Ilonggo, wala pagawa, no? Do medyo makasulusungod makita jutay, no? Ang mga vlogger man abi wala man gani sila gabulig sa aton, no? Punta ni na ay ginagamit nila ang aton nga mga ginahimo nila nga content sa ilang paano sa ilang pag-vlog. Tani bulig-buligan man nila kita, no? Nga para mag-support man diri sa aton channel para, no, na makuan man sin naton nga ang si Google, no? Iti pagis kay Google magrasyahan man kita, no, diri sa aton channel, no. Di na kung madamo ang nagalantaw pero kung magawat galantaw siyempre na ipit-ipit man ni Google ang pagkaralang niya ihatag sa aton niya balaan niya nga hindi man pwede nga tagantas ang panagtagamay at ang mga Diyos, no. Ara lang sa inyo na, no, pag nga kung gusto naton nga magapadayon ining aton nga kalingawan pag pinaagi sa pagdulot sa mga ambahanon ng mga Ilonggo sa kaugalingon naton ng pulong, no. Kabay pa, no, nga matandog man ang inyo nga tagipusoon nga mag-support diri sa aton. Way man inising ano ang ginakapan naton nga mag-views man diri sa aton o kung mag-follow o kung subscribe, no, diri sa aton channel para mabalaan man naton kung may naga-support man sa kung gusto man ninyo ang mga ambahanon ng Ilonggo, no. Atod man sa dasong nga Domingo kung daw jutay man lang ang nagakuan hindi ako mag-umpisa, no, kapag amba, no. Magsagad ka man lang karon nga uyang sang timpo, no, bisan gani sa kuan ang matag sa aton ni Google hindi gani ka kuan hindi gaya kabayad sa aton load, no. Gasto lang aton nga gasto way gid sing kuan, no, gasto kita sa aton nga load, gasto pa kita ka tingog ta nga kuan halos mapaos karo gani ka kuan way magawat ka sa pak o kung galantaw, no. Amo na gusto naton na pahibalo sa inyo, no, sa aton nga mga utod nga mga Ilonggo ina kung kuan kabay pa nga magsuporta man kamo sa aton nga channel, no. Amo lang na ng aton nga matugon sa inyo, no, nga maano sa inyo, no. Wala ini sing kuan nga pagasining abi nga naga ano gid ako sa inyo, no, kundi nagapangabay lang ako, no, nga kabay patani nga talupang doon man naton ang aton pagalingon nga pulong. Okay, now madamog salamat kag mayong hapon lang sa tanan. Tugtog naman sa sunod nga Domingo ina kon maglapaw sa 20 ang aton nga Dios. Okay, madamog salamat.